Mayong adlaw sa inyo tanan. Ako si Father Giver Alipuon, Parish Priest sang St. Michael the Archangel Parish diri sa Inubaan, nasakop sang Diocese sang Kabankalan. Magahatag ako sa inyo subong sang malipot nga katisismo sa aton nga ginasaulog subong ining Semana Santa. Mamangkot ako sa inyo, ano ang inyong pag-intindi sang Semana Santa? Mga kauturan ining Semana Santa, amo ini ang nabilin nga 7 ka adlaw sa sining pagsaulog naton sang Quaresma. Quaresma amo ang 40 ka adlaw na sa diin kita nagapamalandong sa pagkabyo sang aton nga kaugalingon halin sa saulog naton sang Miyerkules di Badlis pakadto sa Domingo sang pagkabanhaw. Kag ang aton nga ginahimo usually the overarching theme of the season of Lent ining Quaresma amo ang pagpangamuyo, pagpuasa kag paghimo sang buhat sang kaluoy. Now ining nabilin nga 7 ka adlaw sining panahon sang Quaresma amo ang ginatawag naton nga Semana Santa. Ang Semana Santa nagasugod sa adlaw nga ginasaulog naton ang Domingo de Ramos. Kung tawag naton ini Palm Sunday. Ining Domingo de Ramos amo ang pagkomemorar naton sang mahimayaon nga pagsulod sang aton nga Ginoo sa Jerusalem. Ang mga tawo naghumlad sang ila mga kunop kag nagbutang sa mga dahon sang kahoy kag mga palma sa igad sang dalan sa pagsugata sang Ginoo sa iya mahimayaon nga pagsulod sa Jerusalem, ang syudad nga sa diin iya ihatag ang iya nga kabuhi para sa aton tanan. Ginakomemorar naton ina sa Domingo de Ramos, paagi man sa aton nga dala sang aton nga mga ramos, ini mga lukay nga ginporma naton sang cross, kag ginabindisyonan sa pare sagwa sang simbahan. Ginabasa ang ebanghelyo sa iya nga pagsulod sa Jerusalem, kag nagaprosesyon palibot sa simbahan kita tanan padulong sa sulod sa simbahan sa pagpadayon sa santos nga misa. Ang ebanghelyo nga ginabasa amo ang pasyon sang aton nga Ginoo, ang malawig nga pagsaysay sang iya nga pag-antos. Kagani hindi lamang mahimayaon nga pagsulod sa Jerusalem ang focus sa sining Domingo de Ramos, kundi amuman ang iya nga pagkasakit. That is why ginatawag man ani Sunday of the Lord's Passion. Mga kauturan, amo ini ang signal nga nagasugod na ang Semana Santa kung kita nagasaulog na sang Domingo de Ramos. Madason nga adlaw mo ang Lunes, Martes, Miyerkules. Ining 3 ka adlaw nagapamalandong kita sa mga inadlaw nga natabo sa kabuhi isang Ginoo antes niya ihatag ang iya kaugalingon sa pag-antos sa cross. Kag ang tema kag masami nga ginahimo naton sa sini nga mga inadlaw amo ang pagpangamuyo, o kon mas nami pag ko nagabasa kita sa Bible kag paghimo sa buhat sang kaluoy ilabi na gid sa mga imol. So wala sa mga major liturgical celebrations sa sining nga mga inadlaw, Lunes, Martes, Miyerkules, Santo. Aton lang ginahiwat ang misa kag sa iban nga mga parokya. Almost all the parishes in the diocese nagahiwat sang Via Crucis o kon Via Crucis sa kaagahon o kon sa hapon man. Makadto kita sa Huwebes Santo. Ang Huwebes Santo amo ang pagkomemorar sang katapusan nga panihapon sang aton nga Ginoo kon ang hitabo sang siya naghiwat sang katapusan nga panihapon. Ining Huwebes Santo amo ang ang unang nga adlaw sa pagsaulog naton sining Paschal Triduum. Ang Triduum Latin ini nga tinaga nga nagakahulugan sa the 3 great days. Ang Biyernes Santo o ang Huwebes Santo amo ang una gid nga adlaw sining importante nga mga inadlaw sa sining Semana Santa. Kag diri aton
ginakumemorar ang paghiwat sa Ginoo sa katapusan nga panihapon upod sa iya nga mga gintutunan. Diri sa pagsaulog naton sang Huwebes Santo, aton ginadumdum ang pagtukod sa Ginoo sining duha ka importante nga sakramento o kung duha ka sakramento ining sakramento sa pag-orden o sakramento sa pagkapari kag ang sakramento sang Eucharistia. Ining duha nagaopdanay gid ang sakramento sa pagkapari para sa Eucharistia. Kag ang Eucharistia mahimo gid lang kun may sakramento sang pagkapari. Sino karon ang mamisa kung wala sang pari? Kag kung wala sang misa, para sa ano ang pari? So ining duha ka sakramento nagaupdanay. Kagani sa sining adlaw, Huwebes Santo, ang tanan nga mga pari sa bilog nga diocese nagatipon sa cathedral upod sa senior obispo kag nagahiwat sang Chrism Mass. Sa Chrism Mass, ginaskonsagrahan sang obispo ang lana sang Krisma nga ginahaplas sa mga ginabunyagan naton. Ginahaplas sa ulo, sa mga bulunyagan, kag ginahaplas sa kamot sa mga ginapang-ordinan nga pare, kag ginahaplas sa ulo man sa kamot sa mga ginaordinan nga obispo. Ang lana sang Krisma ginakonsagrahan sa Huwebes Santo. Upod man dira ang lana para sa mga masakiton, ginakonsagrahan man sa tion sang misa sang Krisma. Kag dira man sa sulod sang misa sang Krisma, ginabag-o namon nga mga pare ang saad sang pagbunyag ukon sang pag-orden sa amon. Of course, ang sakramento sang pag-orden hindi ginaya madula. Pero kada tuig amon lang ginabag-o ang saad sang pag-orden sa amon. Gina-renew namon ang commitment nga ginhatag namon sang pag-orden sa amon. Pagkatapos sang misa sang Krisma, ang mga kaparian magabalik sa parokya kag magahiwat sang misa sa katapusan nga panihapon. By the way, sa aton nga diocese, ang misa sang Krisma kag pagpanibag-o sang saad sa pag-orden ginahiwat naton sa adlaw nga Martes sa rason pastoral. Bangod kay malayo ang distansya sang aton mga parokya sang diocese, kagani gid pa kamaayo nga sa Martes na lang hiwaton ang misa sang Krisma kag pagpanibag-o sang saad sang orden. Kay para nga may tiyempo ang paghiwat gid sang misa sa katapusan nga panihapon. Mga kauturan, sa Huwebes Santo, alas 4, usually alas 4 sang hapon, ginahiwat naton ang misa sa katapusan nga panihapon. Kag dira sa misa sa katapusan nga panihapon, ginahiwat ang paghugas sa mga tiil sang apostoles sa pagpanhumdom nga ang pinakanami nga sahi sang paghigugma amo ang pag-alagad. Pinapakita ang paghigugma sa iban, pinaagi sa pag-alagad, nga ginpakita mismo sang aton Ginoong Hesukristo bilang ehemplo sang paghugas niya sang tiil sang iya nga mga apostoles. Kag pagkatapos sang paghugas sang mga apostoles sang ilang mga tiil, ginahiwat ang prosesyon sang Blessed Sacrament pakadto sa side altar. So pagkatapos ng misa, ang pari magakuha sa Blessed Sacrament, kag iya ginaprosesyon palibot sa simbahan, kag ginabutang sa altar of repose o kon sa side altar nga gindikurahan nga daan, kag dira ginahiwat ang Eucharistic Vigil. Sa Eucharistic Vigil, aton ginapangamuyo ang mga pangamuyo bilang isa ka parokya, isa ka panimalay sang Dios sa atubangan sang Blessed Sacrament. Pagkatapos sina sang tingob nga pagpangamuyo, ginabasa ang mga balasahon kag mga pangamuyo, ginapakamaayo gid nga magpakalinong, maghipos in front of the Blessed Sacrament. Wala kita dira nagkadto sa pag-istoryahanay.
tion ina sa pagpamalandong, tion sa paghipos, kag sa pag-istorya sa Ginoo in silence. In the silence of our hearts, let us listen to the words of Jesus in front of us. Isa sa mga tahom nga tradisyon naton ng mga Pilipino, amo ang visita iglesia. Nagakanto kita sa palibot ng mga parokya, sa mga malapit nga parokya, kag nagahiwat kita sang bisita iglesia. Ang bisita iglesia, tion nga magpangamuyo man kita in front of the Blessed Sacrament sa iban nga mga parokya. Hindi ini tion nga mag-istorya kita sa mga kilala naton sa iban nga parokya, o kung mag-take pictures, o kung mag-vlog. Hindi, tion ina sa pagpangamuyo. Kag para sa akon, maayo man ining nga higayon, kung may espesyal kita nga pabor nga ginapangayo sa Ginoo, sa pagpangamuyo in front of the Blessed Sacrament sa palibot naton nga mga simbahan, sa aton pagbisita iglesia. Sa piha ka bahin, pagkatapos nga masaylo ang Blessed Sacrament kag mabutang sa altar of repose o kon sa side altar, ginahiwat man ang actual gid nga pagpanihapon sang mga apostoles upod sa parish priest sa pagdumdum o kon sa pagkomemorar sang Last Supper. Ang iban nga mga parokya, depende sa mga creativity nila, nagahiwat gid sang aktual nga senaryo, nagabutang sa bino, kag tinapay, kag ginakaon, agud hapos nga ma-imagine ang paghiwat sang katapusan nga panihapon. Ang Sacrament of the Eucharist gintukod sa sini nga mga hitabo. Sang paghambal sang Ginoo sa Last Supper, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Gintukod niya ining sakramento o kon ining Eucharistia. Pagkatapos sang panihapon nga aktwal, ginabasa ang history o kon ang inagihan sa mga apostoles sang sila pagkadto sa mga lugar nga sa diin ila ginbantala ang maayong balita, kag ang istorya kung paano sila naghalad sang ila kabuhi, kung paano sila napatay. Ang iban nagahatag man sang pagpamalandong sa ila nga pagkadto sa mga balay, sa pagbisita sa mga balay, sa tion sang Semana Santa. Kag ang parish priest, ang iban, nagahatag man sang pagpamalandong. So mga kauturan, amo ina ang Huwebes Santo, ang pagkomemorar sang katapusan nga panihapon sang Ginoo antes siya magantos sa paghalad sang iya kaugalingon sa cross. So amo na ang first day of Paschal Triduum, ang ang Huwebes Santo. Ikadua, makadto kita sa Biyernes Santo. So of course, amo ini ang ikadua nga Paschal Triduum. O Triduum, the 3 great days. Sa Biyernes Santo, ginakomemorar naton ang pag-antos sang Ginoo kag pagkamatay sa ibabaw sang cross. Sa bilog nga tuig, amo lang gid ini nga adlaw nga wala sang misa. Ano ang ginahimo naton sa kada Biyernes Santo? Nagasimba kita sa cross. Wala sang misa. Sa pagsimba sa cross, ginahimo lang ining tatlo kaparte. Una, ang pagbasa sa mga balasahon, kag ang pagbasa sang pasyon sang aton nga Ginoo, nga kung inyo madumduman sa daw drama nga pamaagi, ginabasa nga nagasabat-sabat ang turba, kronista, kag ang Kristo, tatlo sila nga nagabasa sabat-sabat, agod nga hapos naton maintindihan kag ma-internalize ang mga tinaga kag hitabo sang paghalad sa Ginoo sang iya kaugalingon sa ibabaw sang cross. Kag dira, pagkatapos sa mga balasahon, ginahiwat ang aktwal nga pagsimba kapag halok sa cross. The veneration of the cross. Ining kahoy sang cross nga timaan kag nangin instrumento sang aton nga kaluwasan ginasimba sang tanan. Ang pari nagakuha sang tabon sang cross, ginatabunan nina sang violet o purple nga
nga tela ginakuhaan sa tabo ng matamat kag iya ginahalukan sa pag-venerate sang kahoy sang cross nga amo ang ginhalinan sang aton nga kaluwasan, ang instrumento sang aton nga kaluwasan. Pagkatapos sina ang mga ministro sa altar nagahalok man kag nagasimba sa cross. Pagkatapos sa pagsimba sa cross, ginahiwat dayon ang pagkalawat. Wala sang misa, pero ang Blessed Sacrament na ginakalawat, ginpaina nga daan sang Huwebes Santo, kag ipakalawat sa Biyernes Santo. Pagkatapos sa pagkalawat, magasugod na dayon ang pagprosesyon sa mga pasos. Ginaprosesyon ang aton nga Santo Entierro, upod ang Dolorosa. Ang Dolorosa amo ni ang imahin sa maahal nga iloy nga nagalalaw bangod sa kamatayon sang iya anak. Upod man dira ang iban nga mga characters. Halimbawa, Maria Magdalena, imahin ni Veronica, imahin sa iban nga mga apostoles, Pieta, Jesus ka Nazareno, iban pa nga mga imahin na ginatawag naton pasos, ginaprosesyon palibot sa simbahan. Kapag abot sa simbahan, ang ini nga mga pasos ginaplastar kag amo ining aton nga ginahalukan kag ginatawag naton ina nga duaw. Sa iban nga mga dagko nga parokya, ang pagduaw nagalambot hasta sa kaagahon. So amo ini ang ginahimo naton sa Biyernes Santo. Kag aton hindi pagkalipatan ang aton paghiwat sang Via Crucis o kon Via Crucis, ining mga dalan sang cross. Via Crucis means dalan sang cross. Via, the way of the cross. Pamalandungan naton ang nagkalatabo sang si Jesus nagapanglakaton pakadto sa bukid sang Kalbaryo kag sa paglansang sa iya sa cross dira sa Biyernes Santo. Iban nga parokya may ara gani live gidya nga taltal nga dramatize gidya ang pagpalansang sa Ginoo sa ibabaw sang cross kag ang paghiwat sang Via Crucis. Ang mga istasyon sa cross ginahimo gidya nga live halin sa pagdakop sa kay Jesus, sa pag-istorya, pag-intorigar kay Pilato, kag hasta nga siya gindakop kag ginlansang sa cross, ginahimo nga live, tiguluhan ina taltal. So madamo nga mga parokya ang nagahimo sina. So amo ina ang ikaduwa nga adlaw sang Paschal Triduum, ining 3 great days. Bakadto kita karon sa ikatatlo nga amo ang Sabado de Gloria. Ang Sabado de Gloria nagasugod sa pagtunod sang adlaw sa adlaw nga Sabado. Halin sa Biyernes Santo hasta sa pagtunod sang adlaw sang Sabado, wala sang misa. Kag sa pagtunod sang adlaw sang Sabado, although nga sa sibil nga kalendar Sabado pa inang adlaw, pero sa kalendaryo liturhiko ginakabig na ina nga Easter Sunday. So magasugod na ang Easter Vigil, ang misa sang Bihilya sang Paskwa, na sa diin katahom sa mga liturhiya ka mga seremonyas sa sining nga adlaw. Nagasugod ini sa pagbag-id sa kalayo sa gwa sang simbahan, ginasindihan ang bag-o nga kalayo, kag ang Paschal Candle ginasindihan sang pari, kag proklamar niya ang kapawa nga nagakanta, ang kapawa ni Kristo, kag ang mga tao nagasabat, salamat sa Dios. So sa ikaduha nga beses ang aran sa tunga sang simbahan, ginabayaw gihapon niya ang Paschal Candle kag nagasiling sa medyo mataas na pitch, ang kapawa ni Kristo. Kag ang mga tao nagasabat gihapon, salamat sa Dios. Ginasindihan dahil ang mga kandila, kag sa ikatatlong nga bes magakanta pagid ang pari sa medyo mataas pagid nga pitch, ang kapawa ni Kristo. Pasabat ang mga tao, salamat sa Dios. Dason ginasindihan ng talang mga kandila, ginainsinsuhan ang Paschal Candle, kag ginaproklamar sang pari ang Paskwa. Ginaproklamar, pareho sa pagproklamar sang mga koronasyon, bala? Sang hari, kag reyna, ginaproklamar. Pinaagi
sa pagkanta o kon sa simple lang na recite sang exalted. So ginatawag naton ina exalted. Ginaproklamar nga ang Ginoo nabanhaw na. Pagkatapos ang proklamar, amo ang pagbasa sa mga balasahon. Malawig ini. Ang iban, 7 ka mga balasahon. Ang iban, 5 lang. So, ang mga balasahon, gikuha una sa mga balasahon sa Old Testament. Kag ini nga mga balasahon nagasaysay sang mahimayaon, kag milagruso nga pagluwas sang Ginoo sang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto pakadto sila nga pangpanglakaton sa dutang saad sila ang Kanaan. Diri ginapakita ang gahom sang Dios sa pagluwas sa ila, sa pag-alalay sa ila pakadto sa duta nga saad sa ila sing pabaagi nga tama ka mahimayaon, tama ka milagruso, tama ka makaluluwas nga paghimo sang Ginoo. So ginasaysay dira ang mga gamhanan nga buhat sang Ginoo sa pagluwas niya sang iyang mga tawo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto pakadto sa duta nga ginsaad sa ila. Kag the rest sina naghalin sa New Testament nga ginabasa. Pagkatapos sa pagbasa, ginaproklamar kag ginakanta ang solemne nga Alleluia. Imagine sa sulod sang 40 ka adlaw wala gid ginkanta ang Alleluia. Now sa Easter Vigil ginakanta ang solemne nga Alleluia. Isa ka ekspresyon sang malipayon nga tagipusoon nga nabanhaw na ang aton nga Ginoo. Beautiful expression of joy tungod kay nabanhaw ang aton nga Ginoo. Gani tanan kita sing may excitement kadtahon naton ang Alleluia sa Easter Vigil. Mag-upod kita sa pagkanta sing solemne nga Alleluia. Kay amo inang kalipay naton excited nga sa sulod sang 40 ka adlaw wala naton ina ginkanta. Kag karon malipayon nga ginamba naton inang Alleluia. So amo ina katahom sang aton nga selebrasyon. Pagkatapos ina bindisyonan sang pari ang pila bautismal o konang baptismal font nga ginagamit sa pagbunyag sa mga kabataan. So ginabindisyonan sa pari ang tubig kag kung may mga bulunyagan nga mga adult or infant ginabunyagan man dira. So tion man ini nga ginabunyagan ang mga catechumens, ining mga adult baptism. Ining mga ginabunyagan nga dalagko na muna panawag naton sina sa ila mga catechumens ginabunyagan sa sini nga tion. Pagkatapos sina ginabag-o naton ang aton saad sang pagbunyag sa aton, the renewal of our baptismal promises. By the way, kinahanglan naton sang kandila diri. So antes kita magsimba, madala na kita nga daan sang aton nga kandila. Kay sindihan naton ini sa tion sang aton pagbag-o sang aton saad sang ginmunyagan kita. And during sa pagbindisyon kag pagbantala sang Paskwa kag sa pagbindisyon sang bago nga kalayo. Kinahanglan naton ang kandila kay ini nga tion ginabag-o naton ang saad sang pagbunyag sa aton. So ang pari nagalibot sa bilog nga kongregasyon kag nagawisig sang agwa bendita to remind us of our own baptism. Okay? So amoy na ang ginahimo naton sa Easter Vigil. Pagkatapos ang misa, usual man ginahimo naton, ginabindisyonan sa pari ang mga binhi, mga religious images, religious articles, ang mga salakyan, mga motor, ginabindisyonan. Pagkatapos sina, mapalauli na, kay natapos na ang malawig na selebrasyon sa Easter Vigil. Pagkaaga, of course, amoy na ang Domingo, ang Easter Vigil. So nagasugod usually ang Easter Sunday. Nagasugod ang Easter Sunday, pinaagi sa salubong, sa sugata. Pagsugatan ay sang nabanhaw nga Ginoo, kag sang iya mahal nga iloy. Ning imahin sang resurrection, kag imahin sang dolorosa
sugat anay, kag sa ila nga pagsugat anay, pagakuhaon ang manto nga itom, simbolo sang paglalaw, kuhaon na kay hindi na maglalaw, tungod kay nabanhaw na ang Ginoo. Ang nagahimo sinamo ang mga angels naton, ang mga cute naton nga mga angels, kay nagakanta sila sang hallelujah, nagakanta sila sang ambahanon sang pagkabanhaw. Pagkatapos sina ining duha ka imahen, magadungan pasulod sa simbahan, kag ang mga misa magasugod as usual, kag dira man sa gihapon ginabag-o naton ang aton baptismal promises. So pagkatapos ang Easter Mass, Easter Sunday Mass, tradisyon man naton nga ginahampang ang Easter egg hunting. Ang itlog simbolo sang bag-o nga kabuhi. Di ba kung magbuto ang itlog may bag-o nga manok nga magatuhaw. So amo man ina ang pagkabanhaw sang aton nga Ginoo. Sa iya nga pagkabanhaw may bag-o nga kabuhi nga ginhatag sa aton. So amo ina ang tatlo ka importante nga mga inadlaw sa sining Semana Santa. Ang Paschal Triduum. Nano inang Paschal Triduum? Sa Biyernes, sa Huwebes Santo ang pagkomemora sa katapusan nga panihapon, pakadto siya kasakit. Ang Biyernes Santo amo ang pagkomemora sa iya nga pag-adto sa ibabaw sa krus kang iya kamatayon, kag ang Sabado de Gloria amo ang pangkomemora naton sang iya nga pagkabanhaw. So ining tatlo ka adlaw interconnected ini sa isa kang isa. Kay ining tatlo ka adlaw amo ini ang labing importante nga hitabo nga ginhimo sang aton nga Ginoo agod kita makaangkon sang kaluwasan. Kung wala ini, wala kita nakaangkon sang kaluwasan. So importante ining tatlo ka inadlaw sa sining Semana Santa. Ang Semana Santa, by the way, hindi ini adlaw nga kita maglagaw-lagaw, mag-party-party, magbakasyon, mag-picnic. Of course, kung kisay hindi malikawan nga naga-bakasyon kita sa iban nga lugar, pero sa sining tatlo ka importante nga mga inadlaw ining Paschal Triduum, the three great days, Huwebes Santo, Biyernes Santo, kang Sabado de Gloria, maghimo kita o kung magpain kita sang tiyempo sa pagpamalandong sini. Hindi naton pwede madungan ang party, ang pagkinasadya, ang pag-videoke, ang pag-hiwat sang punsyon, hindi pwede naton maimpon ina sa Biyernes Santo. Bakasyon kita, ginhimo ini nga holiday tungod nga participate kita sa very holy days sining Semana Santa. Mga kauturan, kabay pa nga sa sining Semana ining balaan nga mga inadlaw mangin matudtuod gid ini nga mangin balaan sa aton. Kag ini mangin fruitful kag meaningful sa aton nga mga Kristiyano Katoliko. Kabay pa nga mayara kita nga mabinungahon, mayara kita nga balaan nga pagsaulog sining adlaw nga espesyal sa aton ining Semana Santa. If you like this video, please share this to your friends. Agod nga maapresyar Manila ang pagsaulog naton sang Semana Santa. Kabay pa nga ining malipot ko nga katisismo makahatag sa aton sang kalipay kag appreciation sang aton ginahimo nga mga liturgical celebration and liturgical activities sa sining Semana Santa. God bless you and have a blessed week. Have a holy week celebration kag kabay pa nga kita tanan mangin balaan paagi sa sining hiwat naton sining balaan nga mga inadlaw sining Semana Santa. God bless you.